Sakay Homa Lumena, good morning. Sakay Ma'am Luing Melos, kag kay Stella Mariceles, good morning dira sa imo sa Bago City. Dennis Richard Tibor Roma, sakay Zinaida Capablanca Gonzales, good morning man. Siling ni Dennis niya, good morning kuno sa tanan nga kandidata sa Miss Bacolod Mascara. Uy, ano kayo, ya? Anong labot mo sa mga masa kandidata sa Miss Mascara? Uy, taga San Enrique, pag-ipos na. Charot. Pangita da sa imo, bala nga kuhan ng Kandidata. kandidata sa Miss, ano na ilaman? Bulang-bulang. Bulang-bulang. Bulang-bulang Festival. Oo. Mga maskara, diya babay ilala di. Sabi lagaw di Dennis. O, lagaw di. Abi kay lagaw Connection Eden. Very obligation. Sabay. Kay Gloria Moscosa Flores, good morning man. Kay Miss Jinky de Alagdon, dara sa Phoenix, Arizona. Yes, good morning, Ma'am sige. Jinky. Ma'am Vanessa Mayo, of course. Yes, Doc Matt Mayo, mayong agaman. Morada Juanita, mayong agaman dira sa imo. Johnny Templado, watching live from Toledo, Barangay Magdugo, Cebu City. Cebu City. Sige. Stand by na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, patay ang isa ka traffic enforcer sa kaso sa pagpanglutang malas 6:10 ang gatak na sang kagabi lamang Miyerkules sa Barangay Alimango, siyudad sang Escalante. Ang napatay ginkilala kay Raymond Lucero, 46 anyos, kag residente sang Purok Tagumpay, Barangay Balintawak, siyudad sang Escalante. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Corporal Sianlin Nueva, ang investigador sa mga kaso, 4 ka wala makilala nga persona nga sakay sa 2 ka motorsiklo ang inatudlo may kahimuan sa pagpanglutang. Sa karon nagaparaan pang investigasyon sa kapulisan angot sa natabo lakip ang motibo kag rason kag identity sang mga suspetsado. Patay ang 20 anyos nga lalaki matapos ginluthang si isa ka komosyon nga nagluntad sa sitio kapug paghidait barangay Ginhalaran, syudad sa Silay pasado las 11 sang gabi Oktubre 4. Ang biktima ginkilala kay Ramil Castellano, 20 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sa Silay City PNP, nagainom ang amay kag utod ni Castellano sang nagluntad ang komosyon. Sa panaysayon sa masaksi, mahimo nangagig ang amay ni Castellano matapos magpabati-bati ang suspetsado nga ginakilala kay Danilo Datoon alias JR Alita. Dugang pa ni Daroca mat-amat na nga naghagan-hagan ang ginamo sa ginkuha ni Datoon ng iasulpa kag gintiro si Castellano. Pagpahag ni Daroca, wala sang kalabot-labot sa komisyon ang biktima kag mahimo siya gid lamang ang unang nakita sa suspetsado kag among ginpalukpan. Pilasa wala nga ilok ana angko ni Castellano ang gintunaan sa iya kamatayon. Samtang nagkapalagyo naman ang suspetsado kag padayon pa ang hot pursuit operation sang kapulisan. Suno pa kay Daroca, si Datoon ang suspetsado sa krimen ang may madamo na nga kaso sa pagpangawat sa barangay Kapitan Ramon. Isa man ang patay samtang isang pilason sa aksidente nga nagluntad sa barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava, mga pasadong tagna launa sang hapon sa itong Lunes, Oktubre 3. Ang napatay ang kilala kay Cristina Paghubasan, legal sa Pangidaron, isa ka overseas Filipino worker, samtang pilason naman ang ginkilala kay Joel Marcelo, legal man sa Pangidaron kag pareho nga residente sang Banwa sang Calatrava. Sunod kay Police Major Lumyayin na Lidawan, ang hepe sa Calatrava PNP, sakay sa motorsiklo ang magnobyahanay sa nagluntad ang aksidente. Wala makontrol ni Marcelo, ginamaneos niya motorsiklo matapos niya ang na-distract na sa damang nga nagsaka siya nga tiil o kung nagkamang siya nga tiil. Natumbang inasakyan nga motor sang magnobyahanay kag naglampos ang ulo ni Paghubasan sa sementado nga dalan nga gintunaan sang iya kamatayon.
Nilaso na isa ka babayi matapos ginbuno sang isa ka senior citizen sa Purokwan, Barangay Gilhungan, Banwasang Gilhungan, Banwasang Kawayan. Pasado las 4 sang hapon, Oktubre 4. Ang biktima ginkilala kay Jalil Tabuhara, 49 anyos. Samtang suspetsado naman ginkilala kay Ubito Cantire, 74 anyos. Kag pareho nga residente sang Purokwan sa among lugar. Suno kay Police Major Gary Alan Resuma, hepe sang Kawayan PNP, nagakaon sang tempura si Tabuhara sa kilid sa ilang balay sa nagpalapit si Cantire. Sa wala may bulaan nga rason, ginbuno ni Cantire si Tabuhara apang ini nakalikaw. Naagaw ni Tabuhara ang kutsilyo apang ini ginbutong ni Cantire kag napilasan ang biktima sa kamot kag nawala nga mata. Suno kay Resuma ginaligar may problema sa paminsaron si Cantire kag wala man sila sang daan nga away sang biktima. Sa karon priso si Cantire sa custodial facility sang Kawayan PNP. Tapi naman sa 8.5 milyones pesos nga balor sa shabu kag marijuana ang na-recover sang September 1 tubtob 30 sining tuig sang aton mga otoridad. 1,249 pundo kun 1,249 kagramo sa shabu ang konfiskar kag 227 523 nga laya nga dahon sang marijuana ang nakonfiskar. 45 ka police operation ang ipatagawan nga resulta sa pag-aresto sa 48 ka mga drug personalities, 36 ka drug pushers, 11 ka drug users, sa din isa diri ang menor de edad. Sa 48 nga nadakpan, 6 diri ang high value individual, 38 ang street level individual, kag 4 ang newly identified drug personalities. 59 ka mga kaso na pasaka sa korte sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakuha naman ang 350,000 pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu sa bahay basta operations sa San Carlos City PNP sa Araneta Street, Barangay 3, Siyudad San Carlos, pasado las 2 ng hapon, Oktubre 5. Arestado ang subject na ginkilala kay Jordan Alquisalas, 31 anyos, residente sa Barangay 3, kag Cesar Pasilan, 54 anyos, residente sa Fatima Village, Barangay Rizal, Tanan, Siyudad sa San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief of Police ng San Carlos PNP, si Alquisalas ginakabing nga high value individual kag miyembro sang Vertusio Drug Group, samtang si Pasilan isa ka street level individual. Nagkuha ang 16 ka sachet sa ginasuspetsohan shabu, na recover man ang 4,000 pesos nga buy bust money kag mga drug paraphernalias kay Alquisalas. Preso karon na duha ka mga nagkaladakpan sa custodial facility sa San Carlos PNP. Gin-activate na sang NOCPO ang border checkpoint sa palibot sang probinsya. Sunog kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, ining kabahin sang security plan sang NOCPO para sa Mascara Festival 2022. Duga pa ni Catalogo, target sang checkpoint nga mapungga ng pagsulod sa illegal nga droga sa probinsya. Sa karon naka-alerto ka aktibo na ang border checkpoint sa siyudad sang Cabancalan kag San Carlos. Nagalaom naman si Catalogo nga sa masunod nga inadlaw, magapatuman man sang checkpoint sa ibang pang lugar sa probinsya. Sa katapusan nga balita lokal, ginpangunahan kahapon ni adlaw Miyerkules ni BFP Negros Occidental Provincial Fire Director Superintendent Kim Silicio ang relinquishment of post and assumption of duty para sa bagong fire marshal sa Cabancalan City Fire Station kag Ibi Magalona Fire Station. Suno kay Silicio, umpisa kahapon ni adlaw nagpungko na bilang bagong Cabancalan City Fire Marshal si Senior Inspector Maricel Cordero, matapos ginbuslan si Fire Inspector Harry Fernandez kag karon na assigned sa BFP Provincial Office. Nagasyuman bilang bagong Municipal Fire Marshal sa Ibi Magalona si SFO3 Divino Sibay, matapos ginbuslan si SFO3 Arturo Taganile Jr. Action Radio Philippines Standard Time, 17 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Presyo sa babalaklon, magapabilin nga mataas tubdob sa katapusan sang 2022. Samtang PBBM nagpabutyag sang kabalaka sa pagpatay sa isa ka journalist. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Sige, sakay Louis Aldas Sr., morning dara. Sakay Faustino Capillo Navarro Jr., kay sa Navarro family sa Binalbagan. Siling ni Dennis niya, pwede gid lagawa ko din. Tughungan talang car mo. 30, ayaw. Tulod ka na lang. Sana all ba? Lagaw sa kuno. Mamagani si Dennis kaya magapili no sa doon niya Yes, ilagaw no. wala siya kapili. Naka very ano lang. Okay na siya, ikaw yung malagaw siya. So daw siya man. kapili, blaya. No. Yapan. Kalahin sa kinayapan. Iupan na ko panilaga. Upod ka na lang may patrol. No? Okay, Zil bala. Okay, para kung... Si Zil, si Zil of doon niya. Si Zil, kaya do match sila. Sto, no? Doka ngayon si Zil kag si David. Oo, perfect. Sige, pakitaan ta na paagi. Sige mo, unta guro ni sila bago nga love team sa Action Radio. Okay, basi na taka na si James bala. Kaya si James daw, hindi daw. Lagi galaw. Daw, ikaw niya na kuno daw, ano ganito panagnay ng, itugyan niya na lang bala. Do yan, no, nasa naton. Magpapaparayan na lang si James. Do iwakli na sa naton sa nubiyay. Kalain. Ay, classmate ko, Lilian Bermudez, dira sa may Melbourne, Australia. Good morning dira sa imo, classmate. Yes. Ana Sinoro, kakay kagawad Imbong Jocampo, ara na sa kapihan ni Chona. Upod kay Cap Vito, kag former councilor Jom Somsyo. Correct. Ay, good morning dara sa inyo sa kapihan ni Chona sa Maaw, Barangay Maaw. Kay Kwandira, kay Louis Aldas Sr. Good morning. Mamban ka dala mo siya. Nga. Ipadalaan ta naman to sa ipadalaan ta sa sang ARB nga t-shirt. Yes. Small. Oo. Daw large ko na siya. Mambana mo na ng pinakagamay. Ang muna pinakagamay na mo, Miss Van. Oo. Tani, uy, kita ay nag-away ta sang kuana ng smallest. Extra small. Smallest. Wala size 16 kag 18. Ahay. Sige lang, Ma'am Van. Pwede man. Ikaw na lang adjust. Madako ka. Madako ka na naman. Pero, hindi na sa magdako. Kaya kakonsay ng pala gym sila. enthusiasts. Yes. So, may new job offer naman sa kuno. Uy, lasa na all. Congratulations. Congratulations. Ma'am, kung kasululubrada, i-offer sa ako. Sige. Kay Teresa Linaha Kaya, maraming morning dress sa imo, no? Yes. Sige. Kay Robel Hipilga, good morning dira. Kay Kuan Gale, kay excuse me, Maninoy Bob Francia. May aga dira sa imo. Kuan. Sila Maninoy takagapon. Sako si Maninoy mo sa nagligad to. Sako ka kadto ko to sa Ibi Magalona bla sa LTO office to. Sako ang type ito sa mga kuan. Ano naman ang inasakuan niyo to? Pero iya nga pang siyang na type sang mga lisensya sa mga restro mga kuan. Lot. Tiambal ko kay pare Ruben, tampos ang chip dito. Hindi ko pa rin daw katrasado sang kita. Hindi niya gauli ko kay daw kahina isang typist mo. Kasi ka mo pa nablaw. Hindi ko imbis ka mabayad na, hindi pa kabayad kaya tapos ang Kasi papilis. ka mo na ganyan. Sige mo na balaw. No, hindi ko one finger mo kasi. Ay, pero hindi tanan na kita sa gali mahagad pangapid as dalom. Sako, busy sa. Busy pa sa ato.
nagahatag pa na sa kwan ng tutorial Oo. sa magpakuan ka bla, magpa-portal. Abi ko, Mag, abi ko gakuan mo gid sa driving lesson. Tutorial sa sanang magpaway ka portal. Portal, Si Mr. Bob Francia ang bahala. Grabe, no? Matay sa tutorial sa imo with proper instructions, ha? With proper Id-id. instruction. Id-id. Pala sa daan. Ang mga taga-Bacolod, ginaingan nyo, taka mo nga, mapaibig magkala. Yung sabag. Wala na ito, David. Ano? Ay, everything, ano. Grabe nga mga career growth, you know? Sabi nga mga kwan yan ng, ano gani, ng career change. Yes. Oo. Sana all. Sa ulihin, na kwan na gidman, na iya gidman nga na, ano bala, Na-achieve. na-achieve niya gidman, kag na-realize sa gidman nga ang career gali ara sa LTO. Oh, Kaya ti, alin sa barko sa mo. Dugay man siya sa barko, nagkapitan sa barko, na so na-realize siya nga dapat gali ang iya career ara sa typist siya sa LTO. Type. Basi, malay mo, sang una, before siya nagkuha sang pagkapasiman, bala, basi nagsekretariat sa kanyang course. Bisan diri sa aton, kakuan ka nga ang aton diri mga ginapang type sa computer na. Manual yan, ang may mga amo pa na ba? Typewriter. Tapos kung magsala, white ink ka mo na. Tapos balik naman naman. So niya, tanong-tanongon. Pero tiyan mo ba dugay pagin? At sige, Diyos mio. standby na sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaabot nga magapabilin ang mataas nga presyo sa mga balaklon tubtob kadapusan sang 2022. Inibangod sa mas mataas nga galastuhan sa pagbiyahe sa mga pagkaon, paghuyang sang peso kontra dolyar kag epekto sang Bagyo Karding. Sa Revoluan, nagsaka pa sa 6.9% ang inflation sang Setyembre, halin sa 6.3% sa Agosto, bangod sa mas dako nga food kag utility cost. Una diri, nagsuhestyon ang Department of Finance nga kinahanglan pa mag-produce o kung mag-import sa mga basic commodities. Madasig nga nagsaka sa bulan sa Setyembre inflation rate kung ang dalagan sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kay serbisyo sa pungsod sa 6.9% halin sa 6.3% sa Agosto. Ginpahag ni Philippine Statistics Authority kung PSA Chief and National Statistician Claire Dennis Mapa, mataas man ang inflation rate tinalikdan nga bulan kumpara sa 4.8% sa Setyembre tinalikdan nga tuig 2021. Suno kay Mapa, tinalikdan nga bulan sa Setyembre ang inflation rate sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang may range nga 6.6% tubtob 7.4%. Dugang para rason sang mataas nga level sa inflation sa Setyembre 2022 ang mas madasig nga pagsaka sa presyo sang food and non-alcoholic beverages. Ining may 7.4% nga inflation kag 70.6% nga share sa pagsaka sang kabilugan nga shares sa pungsod. Nagpabutyag naman sa kabalaka si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. angon sa pagpatay sa hard-hitting journalist nga si Percy Mabasa o kung mas kilala nga Percy Lapid.
Ginpaayag ni Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara nga nagpalayag sang Martes nga nagmando na ang presidente nga imbestigahan ang insidente. Sunod kay Guevara, nakasugilano na siya sa pila ka mga opisyal kag ginpanugyan sa Southern Police District nga magtukod sang task force para sa angon sa pagpatay kay Lapid. Ang SPD ang nag-iimbestigar sa insidente sa paglutang kay Lapid sa guwa sang gate sang BF Resort Village sa Talon 2, Las Piñas sa Lunes sang gabi Oktubre 3. Sunod pa kay Guevara, ang Presidential Task Force on Media Security ang magabulig man sa SPD. Naibaluan si Lapid ang isa ni ka kolumnista kag radio commentator nga kilala nga kritiko batok sa gobyerno kag iban pa nga mga opisyal. Naglansar sa ilang kaugalingon nga investigasyon ng Commission on Human Rights kung CHR angon sa kaso nga pagpatay sang Lunes ang gabi sa broadcaster nga si Percy Lapid sa siyudad sa Las Piñas. Nagpahayag ang CHR sa ilang suporta sa komunidad sa media kaya kondenar ang violent crime paagi sa isa ka statement. Sunod sa CHR, kilala si Lapid sa mga kritikal nga pananawan nga sa mga pulisa kag pila ka mga personalidad sa idalom sang Duterte kag Marcos Jr. administrations. Naiwalaan nga si Lapid, host ng online broadcast program nga Percy Lapid Fire sa DWBL 1242 kag kolumnista sang Hataw ang gintiro patay sa duha ka mga kalalakian samtang nagapauli sa Barangay Talon 2, Las Piñas City sa Lunes ang gabi. Nagaparawagan man ang CHR sa mga law enforcement officers sa pagdakop sang mga kriminal. Kinkilala ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang papel sa mga manunudlo sa pagtukod sang maayo nga palabuton para sa pungsod. Sa statement kadungan sang National Teachers Day kahapon, ginpahayag sang presidente ang edukasyon amo ang bedrock sa katinaran sang sosyedad kag ang mga nagdedikar sa ilang kabuhi sa pagtudlo among pinakaimportante para sa maayo nga nasyon. Palayag pa ni Marcos ng ining event ang maayong oportunidad agon ipakita ang sincero nga pagkilala sa pungsod sa mga manunudlo nga naghatag sang wala tupong serbisyo sa pungsod sa karon ginamat-amat ng pagbukas sang mga eskwelahan kag para sa panibag-o nga era sa pagtudlo sa post-pandemic nga sitwasyon. Nagpromesa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga solusyonan ang climate change sang mas responsable kag mas sustainable sa pagpamulumpulong sa presidente sa pagbukas ng 2022 nga Department of Environment and Natural Resources Multi-Stakeholder Forum sa Diamond Hotel sa Manila. Ginpasiguro sini nga ang dunang manggad kag pag-adapt sa climate change ang nagapanguna nga national agenda sa iya administrasyon. Sunod kay Marcos, importante ang inisyatibo ang DENR Multi-Stakeholder Forum bago na issue sa climate change hindi lamang issue of the day kundi issue of our times. Palayag pa ni Marcos nga ini nga problema kinahanglan sang bulig kag paghangop sang kada individual sa bilog nga kalibutan agod maka-mitigate kag maka-adapt sa climate change. Ginpahayag naman sa Department of Health nga 19.7 milyones na ka mga individual sa Pilipinas na nakabaton sang una nga COVID-19 vaccine booster shot. Sunod kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang kanamuon ang nagalakip ini sa 3.2 milyones ka mga Pinoy nga nakabaton sang first booster shot sa dalom sang Pinas Lakas campaign. Ang DOH ang talana sang booster shot target sa 30% sa Oktubre 8 kung ang adlaw nga magamarka sa una nga isa ka adlaw sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agud malambot ang target, ginpahayag ni Vergere nga magapadayon ang ilang pagpabaskog sa kampanya paagi sa bulig sang local government units, medical societies kay iban pa nga mga partners. Negatibo sa drug test si Senator Robin Padilla matapos voluntaryo nga nagpaidalon sa drug test sa PDEA headquarters sa siyudad ng Quezon sang Miyerkules. Sunod kay Padilla, ang pagpaidalon sa drug test ang amot sa ginaduso ni Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers nga magpaidalon sa drug test ng mga aktor antes nga makuha sa isa ka proyekto. Ginpahayag sa senador nga nagaupod ini sa panawagan nga maproteksyonan ang pumuluyo sa peligro sa droga, lakip na dire ang mga kaupod niya nga artista. Pero sunod kay Padilla, drug test na dapat hindi mandatory. Ginpahayag man sini nga dapat ang mga opisyal sa gobyerno ang mga ipaidalom sa drug testing sang sa mga artista. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Good morning, anay dira kay Vencel Santillan sa Barangay 19. Nagapamati, samtang nagapangapi ko no. Yes, may aga. Alin kay Miss Veronica Santillan Manukan. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Mga ka-aksyon inyong ginamatian aton mga balita diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion ng podcast-aksyon Art Tayhupon. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition o pudyapon sa inyo News Team. Action Eden Agos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!